Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Isa kamayong udto sa tanan. January 23, 2022. Kagari naman kusubong ang inyong alagad, Rod Simon, sa ngalan sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Well, manami ni nga Domingo. Mabalaan nyo na dugay nga. Well, ang iba siguro ka preparar para inugpanyaga. Ang iban kapanyaga, ang iban gapamati sa samon subong at the same time, mayong udtugid sa tanan. Kaga, syempre pa, kay Aksyon Nona, di maala magbanwa. Mare, ang ating station manager. So with Aksyon, Rex Cantong, ang amon pagpanamyaw. Kag syempre sa aton nga pinalanggang Congressman Greg Gasataya, kag sa bilog nga pamilya. Hello, Mamaita. Well, anyway, sining Domingo, ay tagtani ang Bacolod City COVID-19 update. Ang new cases 182 kagapon ni no? Kag ang new recoveries 0. Kag wala may nagtaliwan. Salamat sa Ginoo. Kag daw masiling naton diri sa Bacolod, daw mapalaron ta nga daw gamay-gamay ang aton di nga cases. Gabay pang aton nga case, gabay pang iban pagid magnubo kag ang pandemic na madula na gid, ma-endemic na gid. Pero hindi ko na pagpadugayon pa, nasiling ko espesyal ang Domingo kay upod ta subong. Ang duwa naton ka masiling highly intelligent, mga tao nga reliable source gidya. Makaatag sa aton sa nang insakto nga mga impormasyon nga gusto ta mabalaan, ano ang mga programa, mga aktibidades sang aton nga Congressional Office. Ladies and gentlemen, please welcome Miss Universe 2023. Nauna na ba? Okay. Hari sa bang upadaton si Ma'am Joveline Canoy. Kag upod ta pagit siyempre, dunganon ta na lang gid pakilala. Siyempre, ang masunod nga konsehal sang Bacolod. Walang liwanag ko si Attorney Mark Mayo. Isa ka maayong adlaw gid sa inyong duwa. Ma'am? Hello, Sir Rod. Good afternoon. Good afternoon man sa mga tagpalamati sang ini nga programa. It's been a while, Sir Rod. Yeah. No, so nangin masako lang kita sa mga nagkalain-lain nga mga aktibidades sang office ni Congressman Greg Gasataya. But here we are, magapadayon sa paghatag sang mga lihitimo nga mga impormasyon straight from the office of Congressman Greg Gasataya. And may mga jutay man kita nga mga good news para sa aton nga mga tigpalamati. And of course, ginatamyaw ko gid si Congressman Greg. Sir Greg, mayong ugto and hoping you are well and good this Sunday afternoon. And of course, to the whole family of Congressman Greg Gasataya and sa tanan namon nga makaupdanan sa Congressional Office. Good afternoon. Wow, kag-ari na. Damo gid na hidlaw sa imo, Mama Jobeline. Kag damo man na hidlaw ni sa iya. Ang gwapohon tang abyan. Kag masiling naton maalam gidya kag sincero. Tanan guro nga nami nga adjective pwede ta ni describe sa iya mo no. Amo ni nga damo-damo naman ni subong galantaw. I-check mo da ga libo-libo dayon mo. Ng mga 3,000 no? Okay. Attorney Mark Mayo. Mayngog to sa tanan, Sir Rod, kay Miss Jo, kag syempre sa tanan nga nagalantaw, nagapamati, labi na gid kay Congreg, sa iyang family, sa mga upod namon sa Congressional Office. Kay Congreg, I miss you, Kong. Kag sa tanan no, amo nang bali Miss Job, may mga information naman kita nga ipaalinton, i-share sa ila. Kag amo na, kabay pa nga may mabulig naman kita paagi sini nga programang Get Closer
with Rod Simon. Wow! Sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya, kanaming gingaan nyo ko'y gayon, nga mangin nakaupod ta kam kung mapalaron ma kung nakilala, tigig ka mo fully. Kag, amo na bala masiling ta si aton attorney Mark Steven Mayo. Ang iya gini-asset, ang iya mata, no? Iya mata. Kaya ang iya height nga- actually pag Oo, kay iya bala pagkasinsiro, imo da yun mabasa. beautiful eyes and Kaya, masiling tabala nga, kung wala ni siguro nag-abogado, nagpastor ni siguro, o nagpare. Kaya daw panulo ko siya ya, daw may halo bala, daw may tipulon sa ulo. Oh. Balaan. Yara, good afternoon. Angayan gid sa masiling naton matutuod nga good governance kag masiling naton baw ginapangamuyo ta nga pila ka bulan subong may star na sa palasyo. Second home yan na. Doon na maguhan ko di sa studio. Okay, so Mga kami diway ka, ano, no? No, Ako ng mga 3 Sundays siguro. Parehas actually. Okay. Ay, nag-phone patch ka. Ang ligad. Nag-phone patch. Pero tilain ang Hindi live, live, eh. Oo. laing gid siya Ang gaya. live ya daw, hindi ka gidi ka pretend ya. Do. Gagwa gidi ang tanan ng emotions. Abi. Okay, ma'am. Istorya tabi ano yung update kung pwede mo kami magaan kag para mahibaluan sa aton mga nagalantaw na sa aton, nagapamati sa aton ang aton nga Dolly tupad sang update lang kung may ara kang mahatag sa amon. For sure, Or si Councilor attorney. gid na. Regarding sa atong Dole Tupad, actually Sir Rod, gina-commend gid naton ang Dole, ang opisina ni Congressman Greg, syempre ko po natin si Jonald, because we had a very, very productive nga 2021 insofar as Dole Tupad is concerned. For 2022, ginsigurado man ni Congressman Greg nga mapreparahan sang dako-dako nga pundo ining atong Dole Tupad kay may mga manug-abot kita sa Rode nga mga budget kag funds nga para i-distribute naman ina naton sa nagkalain-lain nga barangay. But of course, may proseso nga ginaagyan kag for 2022 daw wala pa bala sa Rod nagsulod ang mga budget noong DSWD naton, the same man ang Dole amo man kay ti amo ni nga mga bulan nga gasinulod pa lang na sa Rod mo. Pag sinulod sina, most likely first quarter February, maamat-amat na dayon distribute sa mga slots sa mga barangay depende sa availability sang funds, no? So sa mga barangay naton draga pamati angan-anganon talang anay, but we assure you, no, si Congressman Greg may pundo gid niya ngaging alat for Dole Tupad kay nakita yang benepisyo sini even ang aton program ang Get Closer witness ni kung ano ang benepisyo nga naaguman sa mga benepisyaryo sang Dole Tupad kiti in fact may mga na-interview kita dire gina-update nato ng pumuluyo, no? So that is one project nga I am sure ngaging prioritize gid ni Congressman Greg this 2022 kag part gid na sa mga future yaman nga mga plano sa iya nga third term as congressman. Wow, tika namin no nga kung kaluyan. May mga pending pata nga mga barangay nga gahulat-hulat so amo nang imo apilar nga hulat-hulat ang gidanay. Correct. Okay. Bali may ara sa road mga barangay nga naka-avail na pero ang sweldo ginaangan-angan ta pa. In the same way, may mga barangay man nga naka-liquidate na tapos na proseso gahulat na lang sang panibag-o nga slots, no? For both cases, angan-angan nun tagid anay. Kiti Okay. daw medyo na manugsulod pa lang ang pundo naton. Kag magbalon gid pirmi anay ha sang apat ka bulsa nga pasensya. Correct. Kisa may ara ginaindo ka. Ang iba dito table na bala, medyo no? hot bala. Oo. Kaya katabo gina natural na saya. Ti ma'am, pwede mo kami guro magaan sang update naman sang aton nga mga CHED scholarship program, sa TESDA scholarship, just in case. Yes, sa tanan nga mga inquiry gali about CHED scholarship program as we speak, wala pagid kita sang direct or memo from CHED Central Office regarding the new application. So as of now, naka-status quo man gyapon ang aton CHED scholarship program. And of course, ang mga previews naton nga scholars, especially ang mga ongoing
ang ana nyo lang kami anay sa aton nga mga listahan, ginahulat pa naton ang listahan nga halin gid sa central office para ti validated gid nga halin sa ila ang list. As of now, wala pa gid kami sa may ginakaptan nga kompleto nga listahan. If ever may ara gid man, mahatag gid ako sang live update sa aton nga CHED Scholars nga page. So, ang ano nyo lang gid kami anay, especially sa mga ginikanan. Kabalo gid kami, especially si Congreg, kung ano kabudlay subong ang pagpaeskwela sa inyong kabataan nga we are in the midst of pandemic. Pero wala gid nagauntat ang aton opisina sa paghangyo sa CHED region as well as sa CHED central office nga mapadasig ang ini nga mga proseso. But bisan sa amo ina nga medyo hindi amo na kaklaro ang aton mga CHED scholarship program, pero may mga nami kita nga balita in terms of test the scholarship program, Sir Rod. So last Thursday, nag-post kita sang aton nga mga bag-o nga slots for test the scholarship, wherein nag-ano gid ini nagtando gid ini sa mga pila naton kalibong nga mga kauturan kag nagkadto sa opisina. But unfortunately, sa tanan nga mga oportunidad kag programa sang gobyerno, hindi tagid matatapan ang tanan. Pero may gina-workout subong si Congressman Greg nga additional funds for TESDA para maakomodar ang tanan-tanan nga nagpalista sa opisina, ang tanan-tanan nga naka-undergo na sa amon initial interview via phone. Hulat-hulat lang gid, hindi gid kamo anay magkadto sa opisina kung wala kamo namon gintawgan. Kung hindi ka mo kabaton instruction directly halin sa akon sa office, hindi gid magmato-mato kadto sa opisina para guided kita, especially subong nga nagahalong man kita miski papano may virus pa kita gyapon nga gina-attender. Ginahulaton nyo lang kung ano ang feedback sang office, if ever ang mangin feedback sang opisina after evaluation mangin pabor man o kung hindi mangin pabor sa imo, makabatiig ka mo sang tawag halin sa amon opisina, especially halin gid sa akon. Na legit gina yung mo. Legit gid siya, yes, sir. Nga mabatian yung tingog ni Ma'am Jovelyn nga tawgan ka mo. So, sakto na, hindi magmatumato kadto to. Yes, Sir Rod. So, as we speak, may ara pa ko, I guess, 111 text messages nga wala pa gid na replyan. Ginaamat-amat ko gid ka mo reply sa mga kauturan namon nga nagahulat sang akon reply. Ma-reply gid ko hindi man subong adlaw pero malabutan ka gid. Kay ti ang tanan-tanan nga nag-send sang ila message miski pa paano nag-effort man bala sa Rod. So kung anong gina-inquire ninyo sa office, ginatagaan naton pagtamod pero subong ang aton anay ginauna. Ang mga naka-line up gid sa office, nagkadto sila sa office. Actually, Sir Rod, pag-post namon around 1 p.m., I guess, wala siya naglabot alas 2 ang hapon na puno ang aton slots. Wow. So, amoy ina ka-active ang aton mga followers sa kay Congressman Greg nga page, nga kung may mga kaayuhan, dirang ang gina-post si Congressman Greg, alert katama ang aton mga pumuluyo. So, ang tanan nga nagkadto right away sa office, nakasulod na ang inyong ngalan. Kung hindi maglapaw, hindi matapos ang ini nga bulan, makabatiig mo sang tawag halin sa akon for another instruction kung ano naman ang next step after sa initial interview. Pero sa ginambal ko gani, ang tanan-tanan ma-undergo gid sa evaluation. Kay ti ang aton target sa sininga program, ang mga kauturan naton nga wala ka padayon sa pagkaeskwela, nadulaan sang ubra, mga OFW nga wala na nakabalik. Ang aton gyapon intention sa sininga programa, ang mga less fortunate, ang mga nabiyaan, ang mga nabilin, kumbaga. Sa damo sa inyo ang nagtawag sa amon, nagpa-line up sa amon nga may mga trabaho subong. So it doesn't mean nga wala ka mo namon gina-prioritize. You are ginapahigad ka mo sa opisina. It just so happen nga mas amon ginaapilar nga mas intsindihon nyo kung nga ginauna naton ang mga kauturan naton nga mas nabiyaan na sang aton subong nga pagpangabuhi. Correct, It's because of pandemic. So nagaapilar kami sa tanan ng mga professionals nga nagkadto sa office nga kung may ara gid man kami mapahigad sa sini nga mga listahan, dako gid ang posibilidad nga sa inyo sektor kami mabuhin. Kay ti unahon tagidi ang naguntat eskwela, wala naka-eskwela, nadulaan sang obra, kagin kaka sa obra. So tani maintindihan gid ninyo nga ang intensyon lang gini Congressman Greg Sataya, ang masapupuan na yung mga kauturan ta nga mas kinahanglanon ng aton nga bulig. Yes, kuno mo, go lang gyapon. Kag ma'am, recap lang ta.
this applies sa aton mga TESDA scholars, So, okay? nga nag- So, ang sa CHED, yaki, damo ka pamangkot sa akon. Joy, hulat-hulat lang ha. Yes. Roda, hulat-hulat lang. Wala pa gid. Kaya ginakulit ko nila. Singko, ang makasabat gidiya sa inyo, hindi ako. Si Ma'am Jobilin Canoy. Ang nabalaan ko lang sa subong, kay CHED's scholarship, ang luyag nila sila mga bata, angan-anganan nyo lang, anay. Yes. Mm-mm. Pag So, I guess si Congressman Greg nagsabat sa panawagan sa aton presidente nga tagaan naton pagtamod ang aton nga sektor sang vocational, which is ga-focus sa skills enhancement program. Amo ni ang TESDA. So dako ang pondo nga ginalokar ni Congressman Greg. It's because ang TESDA naton, especially subong, daw hindi kami magpati sang turnover sa aton opisina, Sir Rod, no? More on programs that touches livelihood nga mapangabuhian nila. For example, ang aton nga welding. Di kaya ang aton bisubong gin-offer so Rod, that's why nga daw gindumo gid siya. Kay may starter kit ini after. okay. So that's why nga daw gindumo gid siya. So rest assured nga himuon gid sang opisina ang tanan para bisan pa paano wala kita sang may mabiyaan. Sa as far as the listing is concerned. So provided man ang tanan, so nagakandak kita initial interview one by one para makita naton kung sino gid ang mas nagakinanglanan so sino mga oportunidad, Sir Rod. Kaya ang realidad nga kung magambal ka TESDA, mas dulo dasig-dasig. Yes. Kag dasig ka man makakita obra. Yes. Amo na importante gina attorney, no? Yes, correct. I guess we have to mention also, Miss Jove, I don't know kung na-mention ni Miss Jove, nga may initial pa lang ni nga budget mo, may manog-abot pa. Wow. No, amo maning information, actually, nga ging-relay nato, ging-relay ni Miss Jove sa aton, nga may nauna lang gidbe, nga naghatag sa aton sang ini nga funds, but eventually, may manog-abot, nga mas dako-dako nga pundo, and when we're talking about bigger budget, meaning mas damo nga beneficiaries. Wow. That is why sa mga nalista na daya, kay ti ang opisina, actually may in place man nga system eh. Meaning sila niya na unahon, but ang mga nagapalista, i-line up na sila for the next naman nga mga available slots. Meaning wala gid sang may mga left behind. Galing kay ti ginaamat-amat lang. And speaking of ang benefit bala sang TESDA sa Rod, daw tested and proven for the Correct. past 5 or 6 years na nga nagaservisyo ang opisina ni Kong Greg, makita na namon nga may mamasugatan ka lang na nga mga TESDA scholar mo before nga gaubra na or ang iba nakagwa na kay may mga NC na or may mga national certificate na kumbaga skilled worker na sagwa. May ara nga freelance man niya paagi sa mga toolkits nga libre, may welding machine. Siya ya naga-welding na siya nga iya ng May shop na income, saya. may shop na saya or may income na siya nga iya. Yeah. No? So daw amo na ang benefit nga nakita ni Kong. That's why gin-sustain kaging padayon ini. And we are very proud also nga side by side with CHED scholarship, may TESDA scholarship man si Congressman Greg Sataya, which also change a lot of lives diri sa mga scholars naton sa Bacolod. So mo nang ginalook forward again for more scholarships, more opportunities, kag more beneficiaries nga malabutan namon. Amo na gani nga sila nga kun edukasyon lang ti wala na silang pang duwa-duwa pa. Yeah. Hashtag kampiyon sa edukasyon. Yes. Kampiyon gid Kampiyon sa gid. edukasyon. Actually, flagship program gina ni Kong ever since nagsugod siya sa politika, Sir Rod. So, isa na sa kabagay nga hindi na gid makuha sa iya. Amo That's ginadaw daw amo na siyang battle cry ni Kong every year nga dapat madugangan pondo. For example, gaka-consume yan na iya budget, mangita pag na siya kung kay sino pag ida opisina basi pwede man nang ma-realign ang budget nila sa amon na opisina. Ginahimo gina ni Kong. Do ara lang si Kong nang anggwa na ni Kong sa Congress kumbaga kung sino da yang mga classmate ya sa Congress nga pwede ya pangayuan pondo ginahimo ya gid na. Wow. Witness gid kami na yan ni attorney. For Grabe example, sa na. amo na lang at CHED, ang 5th district gaka-consume pa na namon kay gina-istoryaya. So madamo damo gid katama nga mga district actually nga gina-reach out ni Congressman Greg para lang nga mapadako ang pondo sang Bacolod. Pero siya na nang pinakadako ha. Siya na nang pinakadako pondo sa mga amo nga mga programa. Pero gina-reach out pag ni Congressman Greg ang iban nga mga distrito nga medyo hindi amo na ka-active ang ila program. Para lang miski pa paano hindi man bala mabalik sa
sa national government kag mapuslan gid sa aton mga kauturan ni Sir Rod. Okay, so, maano ta, jutay, ma-break ta gamay. Oo, I'm kito sure kadamo. madamo kita mag-greet Kadamo-damo. subong. Damo-damo, fans si Hindi Miss man. Jove Dio. Oy, hindi. Kabalo ka gid, attorney. May ari ginagambalo ba? Miado katahom gid kay Miss Jovelyn subong. Oh. By the way, Sir Rod, speaking of Miss Jovelyn, no, mayo ni kay sa kahanginan, pasalamat gid ko sa ginlibre nga Starbucks. Palakpakan! Kung wala si Miss Jovelyn, wag gid ko katilaw Starbucks. So, thank you. Oy, gid. SK Chairman sang Barangay Handumanan, hindi ka gid magpati kay Attorney Mayo, ha? Kay basi pangayuan mo ko da. Sige, Sir Rod, mag-greet Okay. kita dire. Mag-greet Kung yes. okay lang. Na, Yes, Oo. attorney. i-greet na. Ari ang una gid nga nag-comment, gina-greet sang mayong ugto si John Ray Balabag Valiente, all the way from Laguna, Santa Rosa, Laguna. Ako niya family gali Galantaw man sa Glendale, ang sister ko si April Galantaw. Mga staff ni Papa ko sa Barangay 22, kanday ng Jenny. Wow. Ari Manderager T. Diaz Bonifacio. Good afternoon, Sir Rod, kag sa Congressional Congreg and sa mga staff. Good afternoon man kay Homa Lumena. Kag syempre, dari si Miss Jove na lang mapadayon, pero basahon ko ning laso kay ang balyag do si Desiree Cahudo, na minami isang comment ko sa Rodo. tanaw. Yes! Iboto ta Mark Mayo for Councilor 2022. Pa! Kag natapos ang programa ni Sir Rod. Hello, Go. gina-greet ko man dagali si Maymay, kag si Hi Roden, si Jom Mayo, kag gid magpasipsip. Jom, lihog lang ko da. Okay, and of course, si Habar Hassan, sa Diyos ko. And then kay si Pat Pia, child scholar ko, no, kaga-work na subong sa bahay. Wow! Pwede kami dakalon? Pia, pwede dakalon? Oo. So, amo na, kadamo, sang subong, damo, subong nagapa-sip-sip kay attorney, oh. Abi padagaan yun na ni Balanay, kay ganiitan, tanan ni siya dayon. By the way, ari kailan na miss out ta lang sa Rodo. Ano Sige. ko man, Miss Jove, i-mention ko man, ari si Bebe Gregorio Yulo, may yung ugtuman. Inincheck ang isa ho. Ay, shwa. Go ahead, good afternoon. Tapos si Nang Adi Gaviles, ang upod ko sa church. No, by the way, formal kita subong sa Rod, kaya halin pa kita sa simbahan. Wow. After kita nagsimba, nag-get closer kita. Kay John Tonyakaw, kag yes, sa mga nagalantawa. Kasi syempre nga ton congressman, for sure ga pamati gid ni. Oo, kapamati. Kag ginaisip ding sala, tang Kag gina kuritan. Ay kong ang congressman tanga manugdaog. Oo. Amo na ya. Oo, our selfless Correct. congressman. Correct. Selfless. Oo. Servant leader. Servant leader. Okay. Okay, kag syempre pa, masigway ko kadali. Attorney, can you give us updates ang aton nga 1,000 Hope? Nan. Oh, ara gid. Okay. Pero na-deliver naman na tanan nga premyo, no? Na-deliver na. Na-deliver na. Ginausap ko pa coffee jelly. Hindi nga ito 1,000 Hope. No, thank you for mentioning, Sir Rod. Actually, for January, daw medyo nag-hiatus kita na, mining nagpahuway kita for January. But February, mabalik na kita. No, kaluyan, kung balik ang naton, si Miss Job makasponsor. So, February, makasugod naman kita. Amo ginangati dako gining bulig ni Miss Job nga makabalik ang 1,000 Hope. Nanami, i-interrupt agad ka dayon kay basi matabunan ni siya. Attorney Mark, you will have my vote for sure. Wow. Me and my family palangga namon si Oy, Kong thank Greg kay you, performer gid siya. Thank Gertie Diaz Bonifacio. Mapadamo pagid ka mo paligo. Oh, salamat, Gid. Salamat, Gid. Oo. At least, subong kay isip-isip ko, daw may mga 78 votes na ko eh. But thank you, Gid. Seriously, thank you, Gid. So, muna sa road ng 1,000 dope naton, we wish to resume this February. Para nidlaw man kita eh, mag-live, maglibot, kag syempre magdulong sang paglaom sa kada panimalay nung madag ang mga winners naton bala. Sir, na-notice mo ga blooming siya. Yeah, oo. Kag Ma'am Jovelyn, update na lang ka. On behalf of our Purok sa Purok Balinday, Barangay 2. Oh my God. Salamat, Gid. Salamat. Kay nga, gani, Sir Rod. Wow. Yung kaluyan nga ti nangayo ko bulig kay Attorney Mark Mayo. Ay, Mayo, lagi diyang amon alagyan subong maski paano. Kay
damo di kakalamo mo. Lihog lang da sang Gakalados mga kinanglanon, madasang namin nga lagyan. Salamat gina, attorney. Di ba lo ka Kag, inspirasyon tanan si Kong Greg eh. May mga ginakayo nga dalan, ti kita sa footwalk lang tanay. Kaya ginabalang wala ka na nabudlayan, nagtawag ko sa iya. Una, amo man gitong plano namon ti Kong Greg. Galing kay masiling naton nga daw siling ni attorney, ano ta man lang, kita Sarangan. na lang anay, masarangan ta man lang na. Tiyan mo na nga daw, kanamik man lang kay may iba na nag-volunteer, siling nila sa akon. Rod, kami na mo, bra, kay total, gaagi man kami da pirmi. Bayanihan. Oo, so tika namin, yan ni attorney Mark Mayo nga bulig di sa aton. Salamat, gid, kag nagdululungan bala nga daw gamay lang nga tinion ang nangayo ko bulig kay as what you have suggested on me sa aton migo si Attorney Distrito yang bumba na kayo na baw ginsabat pagid niya Attorney Mayo ang dalan ang footwalk pa kadto sa bumba ay tika nami gid nga But silingon sa road ang imuda purok daw nami. Nagid no. Oo, Kamatamat, Mayo, kamatamat ahom. Mayo. Ati Mayo, gid kay ara di si Kagawad Rod. kag si ano pa si Tintin pagid ka pasalamat sa imo man nga Ay, oo. sa Christmas party Correct, ta ko na children's nila party. nangin mas masadya malipayon ang mga bata mo gigintipon tanan Yes. Correct, correct. kaara man si Attorney Mark Mayo nga nagbulig sa iya hamili nga pagbulig Hamian sa ko na. pumuluyo sang Thank you. Kag Purok ginagrita gid Balinday. si Rodi ang mga taga Purok Balinday, Barangay 2. No, thank you gid sa mainit yung nga pag-welcome. Kag syempre salamat man kay Sir Rod. Kay tayong bulig ta hindi man na matigayon kung wala may naga-facilitate eh. No, so salamat sa kay Sir Rod kag sa mga pumuluyo nga nag-volunteer para mahuman ang aton nga very very humble nga project. Actually kagamay man lang pero kita naton ang benepisyo bla Sir Rod kita ambal mo gani damo galabay dira. Oh, di galalabay ko tanan. All walks of life. Guro kung isipon mo, galabot sila pila ka libo isa kadlawan gabi balik. Ang gabalik-balik. Okay, damo guests mo. Correct, correct. In and out. So wala ta. Alagyan mo. Yeah. Mayor nga alagyan. Salamat diwata, Attorney Thank you, Mark sir. Mayo. Okay, so gaan yung pagkikabibi, Ma'am Jovelyn? Basi may dugang ka pa nga igriton? Yeah, yes, Oh. Sir Rod. Actually, hindi ko mag-greet. Bali, may naka-catch this ang akong attention. Ma'am, I don't know if tsakto ning pagbasa ko sa ngalan mo. Ma'am Sarhom Gani. Ma'am Sarhom Gani, maayong hapon. Pwede ka gid kadto sa amon opisina sa Lunes, alas 10 ang aga. Kay may istorya gid ko ya sa imo. Palihog lang dala, palihog sang booklet sang imo bata. If ever bata mo ning or ikaw ni siya. Bata ya. Padala lang palihog ma'am sang booklet. May istoryahanay gid ta. Pasensya gid kung kadakadto mo sa opisina, hindi mo ko maabdan. It's because for the past how many months daw ara gid ko sa field. Correct. Nagalibot kita, especially since lockdown, first ever lockdown, it's because of pandemic. Yeah. Daw wala na kita nagtiner sa opisina, nagalibot na lang kita nga nagalibot. Alang gid ko madakpan sa opisina, pero rest assured sa Monday 10 a.m. mastoryahanay kita Buwas sa na, opisina. buwas. 10 a.m. sa office, ma'am. Hambala lang Jovelyn. I will be very happy to speak with you. And dala lang ang booklet sang bata mo. Thank you. Pagpasensya gid ma'am kung ano man ang mga inconvenience nga nahatag sang sini nga programa sa imo, pero mastoryahanay kita sa Monday. Thank you gid ma'am. Salamat. Kagaside sa booklet, Ma'am ha, mag-face mask ta. Yes. Gina-remind din sa ato ni Congressman Greg Gasataya ang pag-face mask, panghugas pirmi sa ato mga kamot, ang face Ay, shield. ay, Kung gusto mo ti importante kitang mapabakuna. Correct, siya. correct. Yes. Mapabakuna. Iniya proteksyon sa aton lawas, kag proteksyon mo sa pamilya mo, kag proteksyon sa mga tawo nga imo masugata sa Yes. matag adlaw. Correct. Yes, nag-reply si Ma'am Sarho. Ma'am, thank you for being so open-minded. Amo gining kinanglan naman subong sa office, especially with our CHED scholarship program. Attorney, kabalo ka man kung ano na saya ka. Medyo amo ginasang pinakagamo namon nga program, pero pinaka with value ginabi. Pinakabakal. Pinakabakal, pero damo siya reklamo, pero in the sense nga mas ginalantaw ta ang mas damo nga nabuligan kaysa
mga naapektuhan, it's because of pandemic. Ma'am Sarhom, thank you for being so open-minded. Kag tani ang iban nga pariyo sa imo kaso, mangin as open-minded as you. Basta may tiyempo ko, tiyempuhan ko gid kamo kay daw hindi na gid kamo matatapa ni Congreg. So in behalf of Congreg, maatubang gid ko sa inyo with may pagpasensya kag pagpangayo sang hindi gid namon tanan-tanan malabutan, hindi gid namon tanan-tanan ma-resolve, pero salamat gid Ma'am Sarhom. Ma'am, legit to ma'am ha. Hindi to marites kung ano man. Correct. Importante man lang gid dyan sa opisina, makaistorya ka sa insakto nga tao. Correct. Basta program ni Congressman Greg, proyekto ni Congressman Greg, hindi ka mo mamangkot sa iban, sa opisina lang. Oh, kaya mo ginayang opisina ni Kong Greg, #programa para sa tao, ibalik sa tao. So, Especially, Bless Road nga election, di kadamo, sang ting iban, wala ya ubrahon, kundi mangguba eh. Oh, So, kisa, ginagamit nila ng misinformation, Yes. palapta, fake news, Yes. para sa ikaguba, for example, sa opisina ni Congreg or iyan ni Congreg mismo. So, damo, ang arab lang matalang ang tao, tikisa ang epekto sinaya sa ordinaryo nga tao, yala, sakit na niya mo, arab lang magasto plete, makadto to kay may nagpalapta nga mo niya mo to. So kabay palikawan tani no, especially subong nga eleksyon, kampanya lang niya sang kaayuhan nyo dai kung ano mong gusto nyo ibulig sa tawo. Na. Pero hindi na nga may palapta nga information lang nga makahalit sa tawo. Kaya Na. medyo sakit na. Especially sa ordinaryo yung pangininguha nga maka-avail tani isang programa. No, so Amo amo na, na nga sakto to na. Yeah, ginayo. misinformation. Amo na galing ginaya, ubra ko gidya, Ma'am Jabelin, Sir Mayo. Ano gidya? Walk by faith Yes. and not by feelings. Ano ka lang pirmi, prayerful ka lang, may mga amuna, mga disinformation. Pangamuyo ka lang, ang pangamuyuan mo silang magbaguman sila kung ano dang hindi mayong ginaubra nila. Yeah, actually, ang iban sa road, though, kung hindi naman gidya madala sa, amo na bala, mayo nga istorya, may judgment day man ta later on. So, sila na nabahala mag-explikar sa ilang mga kagalingon sa Ginoo. Bala sa subong niya, guided kami sa office kung ano ang core namon, ang values nga ginapanindugan ni Congressman Greg. Focus kami daya, kag wala miskan sino, ano mga nga sitwasyon nga makapa-distract sa amon. It's because we are very focused sa amon gusto matabo sa ulihi, which is ang welfare gyapon sang bilog nga Bacolod ang amon unahon. Muna! Pak! Ganern! Oy, si Mamay Regenio. Dako to ang tarp mo. Ay, si Mamay sa Miray. Oo. Isa sa pinaka-active partner naton sa TESDA. Oo. Thank you, Gid, Miray, kay Ma'am Susan, kay Ma'am May, sa tanan nga TESDA scholars naton sa Rod. Arblang, balo ka si Congreg, gabulig ni siya, let's say, CHED scholars, TESDA scholars, but never na siya gapangayo sang kapalit. Meaning, why bala siling niya nga, scholar ka namon, bulig ka samon, or amon imoon mo ha, para sa campaign, why? Kanami lang, tining mga scholars naton Bless Road, sila mismo ang daw take initiative nga gusto gamato nga maka-give back kay Kong kag amo na bala kanami ngang support nila kainit, kabaskog para kay Congressman Greg. Syempre dala naman kita dira. Yes. Kay there was a time also nga nangin hands-on man kita sa TESDA. But then ang bottom line is ang public service ni Congreg unconditional na mo. Ba't ka nami nga may mga gakabuligan kita nga appreciative also who are kumbaga gina-reciprocate nila blang iyaman ni Kong nga pagpalangga sila, pag-ulikid sila. So ka heartwarming ina no. So thank you Gid sa mga TESDA scholars nga naga-express ang support drio sa Facebook Live kag sa mga partners man naton dra eh. Doon ginakilig ka gid ay. Kanami Gid. Yes, pero in addition, Sir Rod, Yeah. no, kay nakita ko, di ba, lo? Hello, Dennis Bigasa, sang Barangay Handumanan. Salamat gid sa suporta kay Attorney Mayo, kag kay Congressman Greg sa tayo. Aga ka-appreciate gina namon. Kaming na ang mga tarpaulin, pakadto na. Pero kami ari pa di. Oo, na. So, ang ano lang yan, Sir Rod, amo lang niyang amon, sa tanan nga nagapamati subong, kag malabutan sang sini nga programa. Kung ano man yang ang matabo sa aton sa ulihi after election, before election, arat lang kami di agyapon. Padayuno namon ang mga tanan nga sinugod sa sini nga mga binulan, and in fact may nami nga programa si Congressman Greg. I think
ga-reach out na kami, gasigi-sige kami subong panawag, basi kakakibot kamo ginatawagan kamo sa opisina, may kaayuhan na din kay Congressman Graga Sataya. Nilanay naman paghambal kay basi tuyawan ta. Pero something big is going on sa office. That's why do pila ka tawo ga paninawag sa inyo. Ang tanan to nga naglista. Ang isa gani ka nagsabat sa akon, hala tuod gid to gali. Yes, ma'am, tuod gid to kag nakasulod na gid ang imungalan kung galantaw ka man subong. Mga 1,500 recipient ang amon ginapang tawagan for the past how many days na sa opisina kag gusto ni kong mapadasig kay tiara na ang funds. So, may mga ayuda nga masulod sa inyo mga panimalay this coming days nga gina-procurar gid sa ngaton kongresista. Hipos lang na sabi. So, Ginatawgan gid ya, Sir Rod. Ginatawgan. Natawgan ka na, Sir Rod? sige lang. Ako go, lahat po ko tawag. Attorney, May ara lang po. Ay, sige. Sige. Mga updates, mga activities nyo po this past few days. Yeah, ako may ara lang ko special mention kay kagapon ara ko, Sir Rod, sa Purok Fortaleza, Okay. Barangay Mansilingan. No, ang ina nga Purok, ang beneficiary na siya, Sir Rod, sang livelihood program ni Congressman Greg Gasataya in partnership with Dole. Yeah. No, do mga around 3 months ago, nakakadto kita sa nga Purok, nag-orient kita sa mga tao. Ang ina nga Purok, Sir Rod, naga-star or ang ilang main livelihood dira, naga-ubra sila folding beds. Okay. Yes. Magsulod ka na sa sina nga Purok, halos tanan na may ginakuting kakayo folding beds, may mga picture mo kudigani o. Yeah. So ang ilang ginimo na nag-form sila association nga syempre accredited, registered. Kagsang nagsulod ang budget ni Congreg worth 500,000 pesos, dira naging alokar sa ila. Wow. No, kag good news sa mga taga Fortaleza nga gapamati ti ara na ang pundo ang mang cheque na turnover na sa barangay. No, sa barangay Mansilingan. May mga gina-finalize na lang ang mga documents para ma-materialize as in ma-fully implement, pero ti ang pundo ara nagidya sa barangay, meaning ready na after makumpleto ang tanan, 500,000 pesos worth of materials, equipments para pang piyan-piyan kag makabulig sa ilang magdako pagid ang ilang market, ang ilang mga production, magdamo kag ang ilang main livelihood gid nga pagimo folding beds pagid mas mapasanyog pagi sa livelihood program ni Congreg, no. So amo na nga aton ngaging discuss man kagapon sa Purok Fortaleza, gin pa insindi naton nga ini nga programa ginatingwaan gina ni Congreg nga madayon na kay ang pundo ara na gid ya, no. So amo na happy gid kita kay nakabisita kita didto, nakita ta nga ang pangabuhi nila amo gid Japon kay balang ginahimo nila da Sir Rod, kung may obra sa kampo, maubra na sila sa kampo. Kung off-season, kiti mayara kita ginatawag tiyempo muerto no? Nga wala blaya galing, gaubra sila folding bed, no? So, muna nga nakita na ni Congreg, kag kumo si Congressman Greg, lapit gid sa iya, tagipuso ng Barangay Mansilingan, isa lang na mo ang beneficiary, isa lang gid ka asosasyon, amo nang napilian ang Purok Fortaleza, Barangay Mansilingan. Wow, kaya ti ano mo, ng mga, ang tawag daw, dong guaya, do mga remedyo general lang, no? Correct. So, mo nang ti katahom nga makapapiyan-piyan ni sa ila, ti amo man ang pamatasan ni Congreg nga, kung ara naman lang ang pundo, ihatag sa tao. Correct. Hindi gusto nga patulugon pa, kag palawigon pa. Correct. Amo na nga padayon, gid. Bo. Kag gabay pa nga ubayan sa mga Ginoo si Attorney Mayo gid sa Mayo, hindi gid malipat. Kag dawa mo na siya gurong do wala gid nadula sa aton ang pag-ubay sang Ginoo ever since. Ma-feel mo gid nga guided kami ni Lord. Divine intervention. Divine intervention. Correct. Kag aside from ako unta nga aside from Congreg si Mamayta. Yeah. Padugang pagid Ay, sang ma'am. Nami pagid bala nga daw ga-complement gid sila Yeah, ya. very supportive. Oo, halin pa na As sa in. una nga ba katahom nga masiling naton ang kadalagaan magid ni sa isa ka tawo ang partner ya ara nga suporta. Yeah. Correct. So kanami. Amo na gani nga gusto ko soon or soonest mapakasal ng iba, no, Ma'am Jovelyn, no? Amo gid. Ipasudlan nyo na ni sa konseho para Mapakasaliwat si Miss Jo. Sinong Joseph, basiga pamati. Ay, Diyos ko, ang akon, galing ang pana. Sir Joseph Datuon, good afternoon. Salamat sa pag-inchende sa kasakuon ni Jovelyn. Salamat sa pag-akwat sang apat ka karton kagina. Kay Sir Rod, before kami din nagkadto,
Grabe si Congressman Greg Domingo, yaga pa nga tagrasya. Tito kami alin sa barangay Andumanan, may mga e-bike drivers man to si Kong Greg nga ging hatagan grasya. Wow. No, so mo to pasalamat kita sa husband ni Miss Job nagbulig sa amon hakwat kiti duwa lang kami mo. Kay ti Sunday, rest day naman niya sang tanan. Oo. Mula ti kami after church nagpandumanan, nangatagras and then get closer. So amo na ang klase sang panggoberno ni Congressman Greg. Bulig lang. Basta may aray nagbulig, no. So amo na happy kita nga part kita sina Kag nga happy opisina. ko subo nga ari ka mo di nga duwa. Amo na nga damo gambas akon nga Mas happy kay kuya kay may Starbucks bigit si Miss Oo. Joby ho. Hello, Shaira. May mga uto. Shai. Amo na ka namin nga damo gambas akon nga rad nami kun upod mo permi si Ma'am Jovelyn kag si Attorney Mayo, no? Kay do kasadya sa inyo kada sigsang oras. Gani, oh, Yes, oo. Managtapos naman tagaliw. Diin ka man baka to after this? After this, ako may activity ko, Sir Rod, sa mga fisher folks. Kay may invitation, man ko to. Si Miss Job Guro daw, bati ko daw ma-shopping. Oh, alang-alang. Mga kita initial interview sa aton mga test the aspirant. Yeah. So masigi-sige kita. So wala man rest day sa congressional office. Yeah. So ang after ni namon mabulagay kami kadali kay ti mang interview man ko sang aton mga test the aspirants as well as siya naman may kaayuhan naman ato nga ihatag to sa taga Singkang. So abang-abang nang taga Singkang, harangin nyo na nga nang iya nga expander magsulod na sa inyo. Wala rest day sa inyo. Kay inyo Wala. man nga bala Oo. kabubuton. Kay inyo gidya bala hamili man nga bulig sa aton nga Congressman Greg Gasataya. Yes. Kanami, no? So, daw ma-recap taguro. Dari na si, Sir Ed de la Fuente, nga idol yagig ka, Ay, Ma'am just Jovelyn. lugin ko ba? At least wala akong magkainano. Wala may career ko nga kato. Pwede ka co-host kay Sir Ed. Abal sa gani, attorney nga sila ni Sir Ed, yan nami kay Ma'am Jovelyn, Aragin. no? Eloquent speaker. Na, ito siya. Amugit tong ginabantayan ko. Alright, pero Sir Rod, i-grab ko ni nga opportunity rather. I think may ara kami 46 unclaimed burial assistance and medical assistance for 2021. Feeling ko gid nag-change kamo mga numbers. Padayon kami nga nakigaangot sa inyo. Kung ara kamo ga pamati, nag-apply kamo sang 2021 last quarter, November and December. Kung nag-apply kamo way back October and November, nga wala gid kamo gyapon kabaton sang inyo nga ayuda from Congressman Greg Gasataya. Isa lang nabot silingon, either off ang inyo cellphone, expire ang inyo SIM, palihog kadto sa opisina para ma-activate nato ng inyong application. Kay manug-abot na ang pondo ni Congressman Greg Gasataya. So since nga napondohan naman kamo ya, so what is due to Juan will be given to Juan, Sir Rod. So for those 46 beneficiaries, ara gyapon sa amon opisina ang inyong mga ngalan. Palihog kung nagapamati kamo or mga kilala nyo nga nagareklamo nga wala gyapon nakuha ang ila ayuda, palihog makigangot sa opisina sa Lunes nga adlaw para mabalaan namon kung ano nang natabo sa inyong application. Okay. Sir, attorney. So, mo mala na, Sir Rod, ako happy lang gid ko, no, with all my heart, nalipay gid ko nga makabalik, no, makayuhom-yuhom. Dadi, makakadlaw-kadlaw, kag syempre, makapangalagad sa programa ni Congressman Greg, sa mga activities ni Kong Greg. No, kag kabay pa, syempre, sa mga palaabuton, no, pray gid kita nga titagaan, gid kita kusog, nga masustain naton ang mga endeavors pa naton in the next few months. So, ako yate, syempre, ang ginhimo naton di sa Rod tanani in the name of public service labi na gid ni Congressman Greg Gasataya. So ginapasalamatan naton ang mga pumuluyo naton nga padayon nga nagasakdag, nagasuporta, nagapalangga kay Kong Greg kag nagainsyindi man at the same time kay Tiambal gani ni Miss Jove na along the way may ara ginaya nga daw hindi naton matatapan No, so we continue to ask for your understanding, considerations. But overall, gapasalamat gid kami sa suporta sang pumulong Bacolod kag we are just very very blessed nga sa padayon nga ginahimo naton upod ginaton ang Ginoo, no. So thank you kay Congressman Greg Gasataya, sa inyo, sa tanan nga nagapamati kag God bless gid sa aton tanan. Padayon! Ang mayo nga serbisyo. Mugit. Tanan. Well, wala na ta oras. Kag, Yeah.
Ako gali si Rod Simon sa ngalan sang aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Opdin nyo ko bingadwa? Pwede? Aryo? Mabasa lang ta, okay? I-on taton mga mic. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.